Preska halin sa dagat. Ginpreparar sa luyag mga klase sa pagluto. Kaag, rekta na sa imo nga lamesa. Maningao naman ta sa sining episode. From sea to table. Preska nga seafood gikan mismo sa baybayon, pakadto sa lamesa. Ini para sigurado ka nga mas saburoso, kag mas maramit kag batinlo ang imo ginakaon. Kag ang nagpreparar kag nagatipan sa imo, mga mananagat nga gintagaan sang kahigayunan sang lokal nga panguluhan nga magpadalagan sa sininga, pala-pala sa Vito sa Sagay City. Ang Barangay Vito sa Sagay City ang kilalabangod sang San Vicente Ferrer Church o kunang Vito Church. Ang mga nagapangamuyo para sa healing o kung pag-ayo sa balatian o kung may ginapangayo ang nagapadulong din. Ang puerto, nagaserbi nga kick-off point pakado sa isla sang Mulukabok. Malapit lang sa simbahan, kag sa tupad lang sang puerto, nahamtang ining pala-pala sa Vito. For directions, pwede nyo ma-check sa Google Maps. Sa bulan lang sang Mayo sang ginbuksan ini sa publiko. Pwede ka magpamahaw, magpanyaga, kag magpanyapon diri. Pwede man magkape. Matinlo ang lugar, bisan ang kalan-an, yara lang sa higad sang ilagi na plastaran sang seafood, wala nagapanimaho. Ikaw mismo mapili sang luyag mo nga seafood nga kanon. For example, gusto mo sang kasag. Ang kasag, halin pa mismo sa baybay, buhi pa. Ginbata nga may lastiko. Sir, halin sa baybay, may lastiko na nakadaan. Halin sa baybay? Aho. Ang lastikuan para ni mga gat. Abi ko pag dako sa baybay, may lastiko na yung daan niya. Away sila. Pili ka lang diri, kag ipaluto. I-preparar nila ang kasag nga napilian mo, kag iserve sa imo nga lamesa. Atak ka na lang dayon. Amuman sa ibang pagig nga seafood, parehas na lamang sang isda. Halin sa dagat, i-preparar sa luyag mga klase sa pagkaluto sini. Ang request kuya, tinola nga isda, pero ala sinigang ang pagkaluto nga may ulo aslom sang batuan kag may gamay nga sipa sang kahang. I-preparar nila ini kag jaran! Ready na ang tinola nga isda nga wala nagagamit sang MSG sa pagpreparar. Kag ang mga nagabinuligay nga staff nga nagapreparar sa pagkaon kag sang ilimnon mo, mga mananagat o kun misis sa mga fisher folks. Gin-organize sila sang LGU sang Sagay City sa idalom sang Tourism Office. Istorya ni Edgar Bagalasin, isa ka mangingisda. Sang una nga ginhambalan sila nga sila magapadalagan sang palapala sa Vito, daw hindi pa siya makapati. Tubtob na dayon gid kag subong. Ini na ang ginakasakuan niya sa kada adlaw. Kabahin siya sang Vito Community Ecotourism Association o kung Viseta. Auditor siya sa grupo kag isa man sa mga cook diri. Sa tuanay, adlaw-adlaw sa nagapanagat. Subong, diri na siya naga-report sa higad lang sang dagat kag hindi na mismo sa dagat. Gin-training sila sa insakto nga pamaagi sa pagpreparar sa pagkaon, pagbaton sang bisita kag pagpabilin sang katinlo sa palibot. Para sang pagluto, pag-handle sang customer, pag-train sang paano utang sang pinggan, tanan, Kag patinlo sa palibot. pagtinlo sang Palibot. sengerito. Oo. Kinanglan ang amon di tinlo permanente. Amo ginang kwan sa inyo. Ang amon baligya, priska. Kada isa sa ila may role sa pagpadalagan sang kalan-an. Istorya naman sa presidente nga si Alex Brillantes, dako ini nga bulig para sa mga mangingisda. Kung malain ang panahon abi, ang mga mananagat wala man sang income. Subong, ulan man o kung init, may income sa pala-pala. Kung magmadlos, huwag kami income nun. So, mayo gani nag-abot ini ang mga proyekto ni Mayor na ang Biseta na amon siya tourism subong na may extra income na kami. Oo. Magmadlos man o kung kuan, salamatan naman nga kini nga mga proyekto may makabulig man sa among kabataan.
Ang ilang nga mga produkto nga ginaluto sa Palapala, produkto man sang ilang nga mga miyembro. Halin sa Lukos, nagkalain-laing nga mga shells, lato, kasag, isda. May-ari diri, ikaw lang pili kag request ang luyag mo nga pamaagi sa pagluto. Halin sa tinola, buttered crab, calamares, grilled scallops, sinugba nga baboy kag. Ari ang paborito ko, squid flakes. Ako isa sa mga bestseller nila, ang squid flakes, uga na pusit, di ba? Uga nga lutos. Sipan-sipan, may gagmay ka. Kamurin yung wala pusto ng kanon. Imnan na ni bulong pang allergy karon tapos kaon na. Ginagamit ang slow food principle sa food preparation, matinlo kag wala sang artificial flavoring. Tapos mo kaon, pahunay-hunay ka na lang kag mag-relax diri sa igad sang baybay. O kung tapos mo simba, pwede ka diri maghapit. Isa naman ka community-based tourism nga gina-practice sa Sagay City. Ang mga mangingisda mismo ang nagapadalagan sa negosyo. Sila ang naga-maintain, kag sila man ang makaganar, gani nagapaningwa sila nga ihatag ang ilang nga best sa pagpreparar kag pagserbisyo kay sa ila man nagabalik ang ila ginapa nga budlayan. Ang best of Sagay, parehas na lamang sa preska kag maramit ka seafood, pati na ang ilang nga marine reserve. Ang sarang ma-experience diri sa Palapala sa Vito sa Sagay City. Para updated ka sa mga episode sa Tripping ni Roming, i-follow mo yung Facebook page kag YouTube channel, Digicast Negros. Sige lang sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kag ini ang Tripping ni Roming.